Ang aton nga topic nga aton naman nga pagatun-an no nagasiling um, magbugtaw. Kag sa pagkamatuod no madamo na sang mga pamaagi nga ginahimo kag padayon nga ginahimo pa sa aton Ginoo nga kon sa diin no pukawon kita no nang agud nga magbugtaw ang aton nga mga balatyagon. Kay kung kaisa ang nagakatabo no ang tawo o kung tumuloo nagapatulog-tulog o kung tulog kag ina no realidad gid nga nagakatabo no sa aton nga masunson kita nga ginatudloan no masunson kita nga ginagiyahan sampulong sang Ginoo nga kuntani amo na ni ang mga butang nga dapat nga pagahimuon no, mga butang nga dapat gid na naton nga baguhon kag respondihan ugaling ang nagakatabo no ang tawo no tulog no ti masiling naton no hindi nga literal gid nga tulog no kundi masiling naton nga sa physical man no bugtaw man ang tawo no but sa spiritual nga kayumtangan no nagakatulog ang tumuloo. Ina mga kuturan no madamo sa mga nagkalain-lain nga mga pamaagi ang ginahimo sa aton Ginoo na upod na dira ang mga instrumento. No nga kung sa diin ginagiyahan kita, ginatudloan kita, no kung makaisa ginatingwaan gid no sa mga nagatudlo nga kung makaisa mabatian ta na ang mga mabugat na nga mga pulong no mga matigdas na mga sakit na nga mga pulong no nga kung sa diin siling da bala sa pulong sang Ginoo sa Hebreo da nga tingwaing nga mapukaw ang ilang nga mga balatyagon no ti amuna na ang ginahimo sa aton no kay basi pa lang pagis sina nga mga pagpanudlo sa mga mabugat nga mga pulong maglambot sa tawo no nga magtalupangod na sa no basi pa lang nga makamarasmas da ang tawo mga kuturan no ti pero ang nagakatabo no masunson the more kita nga ginatudluan no ara gid sa tawo mga kuturan no kay balaan nyo kung maglambot na bala sa tawo no ang katigas ang tagipusoon no mabasaan ta da kun aton tun-an ang history da sa Old Testament ang mga tawo nga ginpatigaan ang nilang tagipusoon no bisan ano pa da nga mga mensahe ang mga ginapahamtang no sa aton Ginoo ang mga ginapalambot sa aton Ginoo bangod kay tigaan ang ilang mga tagipusoon no hindi na sila magsapak no hindi na sila magtuman ginabaliwala na nila ang mga tagsa ka mga mensahe sa aton Ginoo no wala na dira nga ginasikway nila kag nagakontra na gid sila sa Ginoo ti ina mga kuturan makahaladlok kag delikado gid kun aton nga tun-an dira ang mga nagkalatabo sa sadto nga panahon no na ano gid nila mga kuturan na agyan gid nila kag naaguman gid ya no ang kalaglagan o kun ang kaakig nga halin mismo sa aton Ginoo ti amo na mga kuturan nga sa aton no ginatudloan kita sang pulong sang Ginoo no ginagiyahan kita kag masunson nga ginapahamtang diri sa katung-anan nga no nga bugay na lang giniya sang Ginoo no nga malapit na lang gid ang pagbalik sang Ginoo kay ti kun aton bala nga obserbaran no sa mga nagakalatabo makasiling kita nga daw hindi na gid gani mangpan mo no nga sa mga nagakalatabo bala may mabatian ta nga amo ni no sa radyo sa TV nagagira didto no madamo na sa mga kalalatan no mga kalamidad ang mga nagakalatabo no ti ina para sa mga tawo nga wala nakakilala sa Ginoo no para sila ya okay la na no pero sa pagkamatuod no ina nga mga nagakalatabo hindi na gid okay mga kuturan no kay ti lantawon ta bala ang temperatura bala no sang kainiton galambot na kisa 47
No, ti normal pa na bala. Di na iya normal mga kauturan. No, ang kakusugon, no, sang linog, no, sa iban nga lugar, mga matag-as nga mga building, no, nagakatumba, nagakatipag ang mga duta, no, ang mga bagyo gakusog, o mga inadlaw kadastig, ti ina mga kauturan, no, hindi na gid yan normal. Ina tani nga mga butang, no, nga kun makaisa ginabuot man sa aton Ginoo, nga kun sa diin mga wake up call na tani mga kauturan. No, kaalarma na nga mga ina nga mga nagakalatabo sa aton nga kalibutan. No, ti sa aton nya nga mga ginatudluan kag nakahibalo na sampulong sang Ginoo. No, hindi na iya lipod sa aton. Kay ina, no, pagi sa pulong sang Ginoo ginapauna na sa aton kag ginapahibalogid. No, nga sa tinutuyo nga kita nga mga ginatudloan kag nakahibalo sina makapangaman kun tani. No, makapreparar o galing ang tumuloo masunson nga ginatudloan o galing tulog. No? Pero ang pulong sa Ginoo nagatudlo gid nga magbugtaw kita mga kauturan. No, kay hindi naman nalipod sa aton nga ginatudloan kita. No, masunson na nga ginapahibalo nga bugay na lang gid nga gina-extend sa aton Ginoo. No, ang ini nga mga inadlaw. Kay sa tinutuyo bala kun tani, no, nga ang aton Dios nagapaabot gid mga kauturan nga basi pa lang sa sina nga mga nagakalatabo, no, magtalupangod na kag magmarasmas ang tumuloo. No, siling di sa Romans chapter 13 verse 11. No, siling di sang pulong sang Ginoo mga kauturan. Dapat ninyo himuon ini. No, mga laygay, mga kauturan. Tungod nga nahibaluan ninyo nga tio na ini nga dapat kamo magbugtaw. No, hindi iya nga bugtaw mga kauturan nga nagamuklat ang mata. Kundi tio na ini nga dapat kita magtalupangod na. No, tio na ini nga dapat kita nga talupang don ang mga tagsa ka mga mensahe nga ginapahamtang sa aton mga kauturan. No, ti amuning siling sampulong sang Ginoo dapat ninyo himuon ini. No, dapat gidya mga kauturan. No, tungod kay naibaluan ninyo nga tio na ini nga dapat kamo magbugtaw. No, kay ang kabugusan sa aton kaluwasan mas malapit na sang una nga nagtuo kita kay Kristo. No, ginapahangop kita mga kauturan kag ginapaintindigid nga hindi na niya nga magpawala-wala pa kita, no, nga magpabaya pa kita mga kauturan. No, kundi ang pulong sang Ginoo nagatudlo gid, no, sa mga butang nga dapat naton himuon, no, nga magtalupangod kita kag magbugtaw na mga kauturan. May baluan taman ang mga kauturan mo, no, sa tawo nga nagakatulog, no, kay nagapabaya na saya mga kauturan, nagapawala. No, makita naton sa tawo nga nagakatulog, no, daw baliwala lang bala siya bala ang mga nagakalatabo. No, nadulma nang iya hunahuna amo ng tawo nga tulog. No, pareho sa tawo nga hubog. Tulog mga kauturan. No, pero ang tawo ya nga hindi tulog, no, nakamarasmas, gitalupangod na siya mga kauturan. No, ti amo na sa ang pulong sang Ginoo, no, tudlo gid kag nagagiya sa aton nga tio na ini nga dapat gid kita ya magbugtaw mga kauturan. Siling diri sa 1 Corinthians chapter 15 verse 34. No, amo ni sang siling mga kauturan. No, una diri magunahuna na kita sing gusto. No, siling sampulong sang Ginoo, magunahuna na kamo sing gusto. No, sa mga nagakaigo kag nagakadapat na nga mga pangunahuna, mga kauturan. No, kag bayain na ninyo ang pagpakasala. No, ti isa na sa mga ginapahamtang gid, no, masamitan na mabatian sa mga pagwali, no, nga hindi na dapat, no, manginhabit o pagahimuon sang isa ka tawo o kung tumuluo nga nagaalagad na sa Ginoo. No, hindi na siya dapat nga magpabilin pa kag magpadayon sa pagpakasala.
No kay ang tawo nga ara na sa Ginoo, no ginpatawad ng iya sala, no ginbag-o na siya sang Ginoo, kag ang pulong sang Ginoo nagatudlo gid nga bayain na ninyo no ang pagpakasala mga kauturan. No paagi sini no sang pulong sang Ginoo ginatudloan kita nga mag-unahuna na kita sing gusto. No kag bayaan na naton ang pagpakasala mga kauturan. No ti ini hindi naman ni sa lipod no kag biriko mo naman siya katama nga ginatudlo sa aton nga ang ini nga butang no ang sala isa gid ni sa mga butang nga kontra kag ginakaugtan sa aton Ginoo.